ASFM. Basta ASFM ato nini. 106.9 ASFM. Kamo nagapamate sa Kuskus Balungos. Sa NYGC, Blind Drama. Sa ASFM, kaupod kay Papa Mel. Kag Miss Catherine, si Lolo Ilyong, kag Lolo Miloy. Magpamati na. Magsadya ka. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Sige sila magkaupo. Hello. Ari na kami. Ari na ang inyo paborito nga programa nga kada Sabado inyo ginapamatian kon aga ang Kuskus Balungos. Ako naman si Miss Catherine. Kag ako naman si Papa Mel. Welcome na kay Ari ng inyo ginahulat-hulat. Ari na sila nga duha, si Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. Kung may Pasok. nga dalaga nga Miloy, kamusta? Okay lang ako, Prelyo. Teka, musta ang bilog mong adlaw, subong? Ate ka namin siya nga ako na aga kay puno ako siyang pagpasalamat. Kay dapat kada bugtaw naton sa aga. Hindi cellphone ang aton dapat unahon kundi ang pagpasalamat. Kag pagpangamuyo nga nakabugtaw pa kita sa sini nga aga. Kay hindi sa tanan nga panahon ang tao nakabugtaw. Pagbugtaw ko balasing aga, gin-check ko na yun kung expire ako. Mayo ka hindi ka pa expire kay silingon ari ka pa din. Amo na siyang pinakanami mga kanay siya puno kita siyang pagpasalamat mga ka-ES. Welcome na kamo sa aton nga programa ang Kuskus Balungos. Subong adlaw pero Miloy malipayon man ako kay ti ari naman kita nakapanumbalik diri sa aton nga pagpangalagad sa 106.9 ASFM. Ano ang imong mensahe sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati nga nagapro pangape? Sa kada adlaw sa aton kabuhi, sa tagsa ta kainom sang kape, aton paminsaron nga ari lang diri kami. Aba, doon sagad ka nagali magbinalaybay pre Miloy no? Doon mabato ka na sa akon pa binalaybay ha? Basi kung gusto mo tilawan ha. Siyang nagligad to nga nag-contest na do perde mo ko eh. Sabi sa binalaybay, testingan ta nga duha kung kaya. Ako na. Sige. Are, pamating akong binalaybay. wala gikan. Kamo nagapamate sa NYGC, Blind Drama. ASFM. Kuskus Balungos. Siyang ikaw akon nakilala. Nagtubo sa akon ang paghigugma. Tungod ikaw lang gid ang ginasinggit siyang akon kasing-kasing kag wala na siyang iban pa. Oh, ikaw be? Amo na to? Oo, amo to. Sa adlaw, subong, kita mangutang kay Prelyong. Bayran nyo lang kung saan nyo gusto. Basta librihon nyo man ako. Yung mayo nga mga tirada, Premiloy ha? Mayo nga mga tirada. Ati ari man ang ako, no? Kung magpalapit kamo kay Parmiloy, sigurado gid nga kamo ang makaluluoy. Kay kamo gid ang iya nga pangayuan. Kay kamo ang iya na palapitan. Hindi niyo siya masaligan basta pagkaon ang paghahambalan. Kay initanan iya ubuson kag dalon sa iya puloy-an. Kung nagapagita ka mo sang anghel, palapitin nyo lang si Kuya Hel. Tapos nyo hulaman. Pero dalhin nyo lang siyang pamahaw ang tiyanan. Grabe ka sagad si mo Premiloy. Ano na nga ton man? Binalaybay kun luha. Kasi luha lang luha. Ay luha, yan sa patay na. Ang galing no? O siya, binalaybay gali niya Premiloy. Ang aton nga duha. Binalaybay na siya. Oo. Amo na yung pinakanami, Premiloy, kung may abilidad ka sa pagbinalaybay. Si Kuya Helga, wala siya ga, ano ni gani, sa Rayna Elena, bla. Si Lulang Muray, sagad na magbinalaybay pa. Ay, si Mami Flor, kag si Madam Nene, ga pamati sa aton. Sagad ba na magbinalaybay? Sagad na sila. O, abi halimbawa, bi si Catherine, bi, ikuan mo, ara sa koronasyon, bi, pwede mo na. Koronasyon? Oo. Pwede. O, sige, be. Ikaw, Catherine, among akon, ginatawag, mahal nga. Prinsesa. Pero subong. Budlay gali. Sa totoo, budlay mag-ubra binalaybay kung wala na ako Alitik ka sa ulo. Oo. Oh, para sabi, ikaw, Inday Catherine,
Para sa akon isa kakaray na. Na. Ang imo mga mata nga daw suga sang traktura. Ang imo kabugat nga kun imo matapakan nagakapusa pati Abaw. ang mga puga. O amo na siya dapat kuno magbinalaybay Permiloy. Sila-sila na sa kwan mo. Kaya may kaya pot kaya ha? Sa barangay namong Do kwa nagali do may kanta na siyang una Permiloy nga nabalaan ko. Ah. Inablang ako kadto sa sagay. Ah. Ako bakal kiyamay. Aha. Ako bakal kiyaha. Aha. Kiapot, kiyamay, kiyaha. Amo na siya. Dugay-dugay mapabati kami sa haton nga mga NYGC Joke Time Drama. Ang kasugpon sa haton drama ipabati naton sa aton mga pinalangga katag palamati. Kag may nag-request diri ma-request ako no Turagsoy. Ay play na naton. Turagsoy? Turagsoy. Version ni Prelio kung version sa original. Ang original ang kuno kay laing gid ko na yung version kuno kay special. Wow! Di ba? Te ari na no? Sa aton mga pinalangga matag palamati mga suki naton sa kahanginan nga wala untat ang pagtutok diri sa aton. Thank you gid di pasalamatan naton na ang aton nga mga sponsors diri sa ASFM sa kay Kuya Hill Andan kay DJ White Rose kag sa tanan naton ng mga kaupdanan nga nagapropamati sa aton Permiloy. So kadamo ni sila i-flash na lang sa screen ng ilang mga galan. Ay, o lang tawan nyo lang sa speaker sa inyong mga radyo. At ang yawan natin, amigo Lito Palermo, amigo Joseph Escotin, amigo Kevin Bordan, amigo Charlie Bordan, o ang ato na mga tagpalamati da, amigo Michael Loses, nga parintin ni Rosana Loses. Sa tanan nato na mga tagpalamati nga iban pagid nga mga talamyawan naton da. Sa may home for the blind Permiloy kapamati da ang Juan Negros blind massage. Kag ginapangunahan ni Toto Ricky Amante, kag sang ilad nga Vice President. Kag siyempre amigo naton Ray Jan Domingo, upod naton di sa drama. Sa aton nga mga pinalangga matag palamati. Padayon lang pagtutok sa inyo paborito nga palanutnutan. Ay, sa inyo paborito nga palatuntunan. Koskos Balongos. ASFM. Koskos Balungos. Hason, sabay tayo sa silang sang naglaw, nagabadla, may bagungon, may bagat kaglang tirong, may sigay, punaw kag may tahong, may sisinan pun gamay, kalabangan pun dako, may upan kag bakalan, may litop kag may suso. Aking hason sa baybayon, kasilak sa nadaw, nagabadlak, may bagumon, may batat kaglang tirong, may sigay, punaw kag may tahong. Aking hason sa baybayon, sa silap sa nadaw, nagabadlak, may bagumon, may batat kaglang tirong, may sigay, punaw kag may tahong, may sisiman pun gamay, kalabangan pun dako, may upan kag bakalan, may litop kag may suso. Pakinhason sa baybayon, sa sinak sang nadaw, nagabadlak, may pagkungon, may
ASFM. Kuskus Malungos. Sa imo nga mga yuhom, nabatyagan ko ang kalipay, ang mga bituon nagasila. Daw mga damgo nga matuod. Sa imo nga mga yuhom, nabatyagan ko ang kainit nga nagtunaw sang akon. Kasing-kasing nga masinulubon. Sa gihapon ikaw ang akon ginandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Mga adlaw nagalabay, mga panahon nagabalhin, apang ang akon paghigugma. Sa imo malig-on nga nagapabilin. Sa gihapon ikaw ang akon ginahandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Ikaw ang bituon sa akon nga kagagihon. Ikaw ang adlaw nga nagahatag sang kapawa. Sa imo lamang ako nagasalig. Sa imo lamang ako nagapalangga. Sa gihapon ikaw ang akon ginahandom. Sa gihapon ikaw ang akon ginapangita. Sa gihapon ikaw ang akon ginahigugma. Sa gihapon tugtog sa katapusan. Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Mga abyan, kag pinalangga sa YouTube makato. NYGC Blind Drama, dito gid makita mo. Mga sugilanon nga makatalandog daw pelikula sa radyo. Pamatian gid ninyo, kay ini para sa inyo. NYGC Blind Drama, dulot namon sa inyo. Mga drama nga makapukaw sa tagipusoon nga masubo. Hindi pagkalimtan na mag-subscribe kag mag-share man dayon. Kaya ang amon mga drama para pagit sa inyo at tanan. ASFM, ASFM.
city. News and drama musically offer so beautifully. And it goes Occidental, our voice is clear. ASFM, your friend, always with you. Sa barangay namong may duha ka tigulang, si Lolo Ilyong kag si Lolo Miloy kilala. Ano man nga kapigaduhon, hindi gid magkalipat nga magyuhom-yuhom. Kay ang pagyuhom magapabakod sa aton tagipusoon. Tub-tub naman sa liwat, ini naman ang inyo alagad, Lolo Ilyong kag Lolo Miloy. madamo gid nga salamat sa inyong pagpamati sa ngalan sa aton gwapuhon nga station manager Kuya Hil Andan kag ang aton program director DJ White Rose. Sa ngalan na lang siyang bilog nga puwersa sang NYGC Blind Drama kaupod sa aton nga mga aktor. Ini naman ang programa Kuskus Balungos sa 106.9 ASFM. Aton. Ini. Bye-bye! Halong Bye-bye! kamo, halong. Halong kamo! Bye! Lolo Ilyong, Lolo Miloy, kamo ang amon inspirasyon. Sa inyong pagkamasadya, kami pirmi nagakalipay.